Ang coronary artery disease ay isa ka klase sang heart disease kung saan nagabara ang ugat gani hindi makalabay ang dugo pakadto sa korason nga mahimo magresulta sa heart attack. Take note, lalaki o kun babayi, pwede magka-coronary artery disease, pwede magka-heart attack. Sa mga lalaki, ang pinaka-common nga presentation amo ang pagsakit sang dughan nga ang ila nabatyagan daw maging tungtong nga mabugat nga butang sa ilang nga dughan o kon makabatsyag sila nga daw gintapakan ang dughan nila. Samtang sa mga babayi naman, ang kalabanan nila nga mabatyagan daw nagalingin ang ulo nga daw masuka, may ara nga nagasakit ang ilang panga, may ara nga nagasakit ang ilang likod, no? Kag ang iban nabudlayan maginhawa. Ang kinalain lang nga mahimo sa kaso sang mga babayi, mahimo ulihin na magka-coronary artery disease. Magluwas na lang kung ang isa ka babayi, mataas ang blood pressure, mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, nagapanigarilyo o kung may connective tissue disease nga mahimo mangin rason sa pag-develop sang coronary artery disease. The same lang, pareho lang din sila, no? So both male and female will have the same presentation. But ang pagkalain lang gid nga ulihi ang mga babayi nga magka-coronary artery disease samtang ang mga lalaki temprano pa. Unless nga ang babayi nagataas ang blood pressure, nagataas ang cholesterol level, nagapanigarilyo, no? Or ang iban may mga ginatawag naton nga connective tissue diseases, no? Nga maka-lead man sa pag-develop sa coronary artery disease. Sa kaso sa mga babayi, usually ang mga magagmay nga mga ugat amo ang nagakaapektuhan kag masami ginabali wala lang sa isa ka babayi ang iya ginabatsyag. Sa mga babayi naman, ang coronary artery disease, usually ang nagakaapektuhan amo ang mga pinakagagmay nga mga ugat, no? Ginatawag naton nga microvessels, no? Ikumpara sa mga lalaki, no? Such that ang maapektuhan niya, though hindi kaya sila nga grabe ang impact. Amo na, that explains it. Kaya kung mga gagmitoy lang ang naapektuhan, pwede nga, do ka kapoy, do ka pala mo ipoy ka. So, hindi specific ang ilang mga simptomas. Sometimes, ang balon pa nga arte ka lang. Pwede. Which is kululbaan. Pwede nga kululbaan already. Yes. Yeah. Kag even sa mga babae man, sila mismo, gambal nga, wala lang niya. Hindi man ni sakit sa dughan nga todtood, hindi man ni guro heart attack. Sa kultura abi sa mga Pinoy, mas ginatagaan atensyon ang mga lalaki nga nagareklamo nga nagapinot ang dughan sang sa babae nga daw masuka kag nagasakit ang panga nga mga simptomas man sang coronary artery disease. Ang mga babae nga na-admit sa hospital o nakita sa emergency room, mas wala masyado ginatagaan sang atensyon. Yes. No? Ikumpara sa mga lalaki nga nagsakit ang dughan, no? Yes. Kay ginatagaan naton sang weight ang chest pain kaysa maghambal lang ang babae nga lumasuka ako o daw nagasakit ang akon nga jaw, no? Ikumpara sa pagsakit gid sang dughan nga mahambal ang doktor sa emergency room nga ay base heart attack ini. Sa kaso sa mga babayi, mas dako ang risgo nga magkabalatian siya sa korason kung naga-menopause na siya. Normally, ang brain sang babayi may mga receptors sa sang hormone, particularly estrogen. The moment production of estrogen diminishes, decreases, or stops, it has an effect sa brain activity as well. So that explains the mood changes, depression, even the lipid profile. Generalized bale ang effect. Yes, it does have an effect. Pero sa gihapon tandaan, hindi ang edad ang magadikta kung mayara na sang coronary artery disease. Ang imo lifestyle o kung ang panggawi mo ang dako nga factor sa pagkuha sa sini nga balatian. Usually sa young ones, pareho sa mga lalaki, lifestyle nila, like smoking,
pagtaas ng blood pressure, no? Kag ang iban may ara sila mga connective tissue diseases, no? Kag ang diabetes, no? Kung mag-diabetic ang isa ka tawo, nagataas ang risgo niya na magbara ang ugat sa korason. Babae man o kung lalaki, dapat samtang temprano pa nagapakonsulta na. Nagapalaboratory test para samtang temprano pa, kag samtang wala pa naglala, mahibaluan na ang imo nga kondisyon. Clear stage pa lang? So early on, dapat bababae man o mapalalaki, dapat nagapakonsulta sa doktor. Number 1, gid na. Yeah. Naga-evaluate sang blood tests, no? Kag mapakuha sang level sang aton nga blood sugar, sang health sang aton nga atay, sang health sa aton nga kidneys, kay dira naton makita kung bala nagasugod na kita develop sa mga factors nga makaguba sa mga ugat sa aton lawas. Hindi pagulaton nga maglala ang mga simptomas para magpakonsulta. Dapat regular ang pagpa-check up. Maskin bala ni ang examination nga pap smear, nga mapascreen ka for cervical cancer, you don't have to, why hindi kinanglan nga may ara ka sang nabatsyag, nga may discharges ka or may sakit sa pusoon para nga mapa-check up. It has to be on a regular basis. Because sometimes, early pa, the same goes with the check-up sang babayi, early pa, kung may ma-pick up, mas better ang outcome. So, like for example, ang risk factors nga na-mention kaina, tag-as imo mga cholesterol, tag-as imo blood pressure, sometimes you get so used to it, nga gina-brush off mo lang. Especially kung ang motibo mo is, you have to drive, kay dulong mo imo bata, no? Despite sang simptoma mo. So, kung kisa you get used to it, nga hindi na ma-address. Next time around, Mother Earth ka na, tumba ka na, naglingin imo ulo, tumba lang. So you really have to have a check-up. You don't even have to have symptoms so great nga you have to submit. Sa Riverside Medical Center, may mga test nga available para mahibaluan samtang temprano pa ang imo nga kahimtangan. On the cardiovascular side, ang sanisis, of course, ang akon na yan. Ang una nga i-request ng doktor na pinto magreklamo sila chest pain or may bugat sa dughan nila or gaala ang dughan nila. The doctor would always prescribe ECG. Diba, doctor? Ang ECG, kung may findings na sa ECG, ma-move on sila mapagtuli echo. May ibang pagit kami nga modalities like the treadmill stress test, tapos may Holter monitoring kami. So, on the other side naman of the OB, gina-request man sa mga doktor ang transvaginal ultrasound. Okay, may mga babae, kung case ayaw makamenopause na, okay, naku, hindi na ko magpa-transv. Pero gali, kinanlan, daw yearly, ang transvaginal ultrasound. Of course, to make sure na tinlo, wala problema sa iyang reproductive system. Sa mga kababaihan, hindi pang ibali-wala ang mga ginabatsyag. Masami-abi, ginauna sang isa ka babae ang iobligasyon sa sulod sang balay sang saya ay kaayong lawas. Kag kung si Mrs. ay nagamenopause na mas maayo, nga ginaupdan siya ni Mr. magpakonsulta para maintindihan niya ang sitwasyon o kung ano ang dapat nga manghimuon para mabuligan si Mrs. Mga kauturan naton, yung mga kababayihan, dapat hindi natin pag-neglect ang mga simptomas sa cardiovascular disease. Labi na gid kung nagabatsyag kita nga daw ang aton nga paginhawa daw hindi maayo, may shortness of breath, nagasakit ang aton nga likod, nagabatsyag kita sang sakit sang aton nga jaw, daw masuka kita, no, nga abi naton daw usual lang nga symptoms ang pang-idaro naton o pag menopause, no? Hindi naton ina baliwala. Kinahanglan naton tagaan sing atensyon, magpakonsulta kita sa aton nga doktor. Kay base nagasugod na ang pagbara sang inyo mga ugat sa korason. I think ang journey sang menopause, hindi lang iya sang babayi, especially kung married, mas nami kung si husband gaupod. Para nga kung whatever education is given or kung may mga questions, both of you should be educated as well.
And by the way, when you say kasi menopause, nagahambal ka sa babae lang ga-apply, nang magabal ka menopause daw ka may ara ka gidya sang cut off nga pag amo niyo nga wala na regla for 1 year, kapasar ka na nga tawagong ka menopause. May ara man sa lalaki and the term is andropause. Kung mag-asawa ka mo, mas best kung partners ang because I also noticed it kung aga prenatal bala, hindi lang si wife, si husband is also there, mas nami ang interaction, and that could have a best outcome sa delivery, sa process, sa the whole thing. Yon. Ang coronary heart disease, wala may ginapili, huben o kung tigulang, babayi man o kung lalaki, pwede makaangkon sa sining abalatian gani healthy lifestyle ang kinahanglan sa gihapon kag ang regular nga pakikita sa doktor.